Casting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Regional IATF nag-aproba sang 13 ka mga moratorium sa pagbaton sang LSI sa probinsya. Asphalt overlay sa Dalan Lacson wala pa natapos sunod sa DPWH. Sa balita nasyonal, pagpatuman sang health protocols mas istrikto karon nga Pasko. Presensya sang Makabayan Block sa Kamara nagapabakod sang rebelde nga komunista sunod kay Lorenzana. Sa balita international, first batch ng COVID-19 vaccines ang Pfizer natala na ipanagtag sa naglaylain nga estado sa Amerika. Sa balita sa sports, Pinoy gymnast Carlos Yulo nakadala sang 2 ka bronze medal gikan sa All Japan Gymnastics Championships. Balita entertainment, kampo ni Nadine Lustre wala mahadlok sa reklamo ginpasaka sang Viva Artist Agency batok sa aktres. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ng mga tips kung paano basahon ang paminsaron sang imo nga kaistorya. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Disyembre 14, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system ang nag-apekto karon sa nasilangan nga bahin sang Northern Luzon, samtang ang Northeast Monsoon ang nag-apekto naman sa bilog ng Northern Luzon. Ang Eastern Visayas mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanalithi bangod sang localized thunderstorms. Mahinay naman tudto mabasko nga huyop sang hangin. Gikan na sidlangan padulong nakatundan na sidlangan ang magalundad sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan. Lakip na ang Kalayaan Islands. Kag ang baybayon mangin makanay naman tudtob kasarangan ang kabasugon sa pagdapya sang balon. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtob sa maximum nga 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak la 5:58 kay nasang aga, magatunod naman na 5:28 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Panahon sang latunay, may ara. Okay, good morning liwat sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. So, of course, sa kay Alex Montesa, upod gyapon sa ikaduha nga bahin. Sherilyn Oro Javier, good morning man. Jeril Marande Gadudo, good morning sa imo dira, no? Sa kay Mary Ann, Janet Delgado. Ay, Mary Ann, good morning dira sa imo kay pare kong Ande Delgado. Good morning dira sa Japan. Maayong aga dira sa inyo, no? Kag I think winter man sa Japan, no? Tugnaw guro ay. Anyway, good morning Janet. Mary Ann Janet Delgado. Kay Mary Ann, no? Sige. RR Montua Rehinio. Kanta mo ni namon. Sige. Virginia Ortizo, happy Monday morning man sa imo. Kay Jane Oy Cesar, sa kay Alex Fuentes of course. Kag kay J-Boy Arbias. Good morning man. Sa kay Marjorie Villaflor Tipsay, Marge, good morning dira sa imo. Homa Lumena, good morning man. Kagawad Mira Polidario sang Barangay Panukoy, mayong aga
Kumusta na kagawad? Ang Pasko ko, wala pa? Ha? Lily King. Anne Ruffles, happy blessed Monday man, watching live from Okinawa, Japan. Tugnaw na kuno to sa Japan siling ni Mary Ann. Ha? Veronica Santillan Manukan, Rosalina Aureliano Espadero. Good morning mandara sa imo. Sakay ano ning problema ni Migo ta Georgian man? Okay. Kaya ang Negros Press Club gali, mapagi sila mga officers, may panghatag nga pamaskwa sa mga regular members, active members sang Negros Press Club. Nagapabahilo ning amon nga kuano ng admin officer si Georgian Hunsay. Kunda prepararda kay initay magyong ko na ha. Georgian, no? Happy birthday ko no kay Catherine Balensario Cesar. Catherine Balensario Cesar, happy birthday. Halin kay Marjorie Villaflor Tipsay, no? Glyn gini siya, Glyn hindi Glenn ha, Glyn. Gatungay sa Kalumpang, Bocana, Ilog. Raquel Hugado, good morning ko sa mga kapirentihan nila da sa Castellana, Pontevedra, Barangay Zamora, Hugado and Delgado family. Watching from Laguna. Michael John Season, great naman, happy birthday kay Christopher Hison. Wala chance makapuli ti kay kuan pa. Dugay mga tao sa siya lang kay ara naman ang aton nga vaccine. May bakuna naman galing kay dito pala sa Amerika, sa UK, may paklambot Pilipinas, ano? Ems Saboso, good morning Mami Ems. So sige, standby na sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak ng alas 7. Detalya na sa aton mga balita lokal. Hindi magkalipat sa mga minimum health standards sa piyak sa mga okasyon karon nga holiday season. Ini ang panumdom ni Dr. Jesse Glenn Alonsabe, spokesperson sa DOH6. Sunod kay Alonsabe, nagamat-amat na nubo ang COVID-19 cases sa Western Visayas. Abang balantayan pa inibangod nagaumpisa pa lamang ang Christmas season. Dunga pa ni Alonsabe, sa piyak sang kasadyahan karon nga tiniun dapat hindi pagkalimtan ang pagsunod sa mga minimum health standards. Para kay Alonsabe, sarang nga mga saulog sa gyapon ng Pasko nga safe ang tanan. Dugang pa nga anuman ang quarantine status sa isa ka lugar dapat hindi gid madula ang pagsunod sa mga health protocol. Samtang ginanunsyo ni Alonsabe nga sa masunod nga semana mayara sang launching sang nationwide nga anti-firecracker campaign ang DOH. 13 ka mga moratorium sa pagbaton sa locally stranded individuals sa kanalasay ang ginaprobahan sa Regional Interagency Task Force para sa Negros Occidental. As of December 12, 2020 nga datos sa gobyerno probensyal, ini nga may LGU sa mga Himamaylan, Victorias, Calatrava kag Bacolod nga may approved moratorium halin December 21 tubtob Enero 3, 2021. Ilog kag Kawayan nga may Disyembre 20, 2020, tubtob Enero 3, 2021, Pontevedra kag La Castellana nga mag-umpisa Disyembre 22, 2020, tubtob Enero 5, 2021, La Carlota City nga mag-umpisa Disyembre 22, 2020, tubtob Enero 2, 2021, Bago City, Nobyembre 26, tubtob Nobyembre 26, 2020, tubtob Enero 5, 2021. Sagay, Nobyembre 26, 2020, tubtob Enero 10, 2021. Kagbugos nga Negros Occidental, Disyembre 24, 25, 31, 2020, tubtob Enero 1, 2021. Samtang 1.2 bilyones pesos ang proposed budget sa DPWH Bacolod District Engineering Office sa 2021. Ini ang mataas ang 100 milyones pesos kumpara sa 1.1 bilyones pesos nga budget sang taratapan
karon nga 2020. Apang sunod kay DPWH Bacolod District Engineer Abraham Villarreal, sa budget sa talatapan subong nga tuig, ang 800 milyones pesos nga pondo ang ginrelease lamang sa Nobyembre tuig 2020. Samtang ang nabilin nga 300 milyones pesos ang iga-release sa unang quarter sa 2021. Ginpaatag ni Villarreal ang delay sa pag-release ng pondo sa mga proyekto ang bangod sa COVID-19 pandemic. Sa pondo sa buong 2020, ina yung ginpain sa mga naglain-lain ng mga proyekto nga ginalakipan sa mga flood control projects, flood wall sa mga suba sa syudad, mga drainage system sa mga local roads, water system, improvement sa mga dalan, mga multipurpose building, covered court, barangay hall kay iban pa. Sunod kay Villarreal sa 2021 nga proposed budget, mayara sa lokasyon ginpain para sa improvements sa dalan sa BS Aquino Drive. Ginklaro sa Department of Public Works and Highways Bacolod District Engineering Office nga wala pa natapos ang asphalt overlay nga proyekto sa Dalan Lacson nga ginapakamalaot sa social media. Sa isa ka mensahe, ginpahayag ni DPWH District Engineer Abraham Villarreal ang asphalt overlay sa area sa Bacolod South Road ang nagalaba sa 1 kilometro balor 26.5 milyones pesos. Ang kontraktor sang proyekto amo ang IBC. Ang proyekto ang may expiration date ng Enero 25, 2021. Ginpathag ni Villarreal wala pa natapos ang proyekto kag ang kontraktor ang magabalik pa sa manhole spots para trabahoon ang pagtapan sang dalan. Sa karon ang mga manhole nga wala pa natabunan sa asfalto ang temporaryo nga ginbutangan sang barrier. Ginapay balo naman ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia nga kansilado ang tuigan nga naandan nga pagpanghatag sa Paskwa sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga ginapatigayon sa ila sining balay. Sa interview sa kapuyan sa Aksyon, ginpahig sa alkalde iniagud malikawan ang posible pagdagsa sa mga tao sa gwa sang iyas ni nga puluyan. Sunod kay Leonardia, mayara sa gyapon sang ihatag apang ini ang ipaagi na sa kada punong barangay sa Bacolod. Naibaluan, ginadagsa sa mga tao ang puluyan sa alkalde sa kaagahon pa lang para magpangayo sa Pasko ang masami nagatugas ang malawig nga linya. Matag sa alkalde, nagalaom siya nga sundon sa tao niya panugyan, kaya nagalaom nga may bakuna na sa masunod nga tuig bato sa COVID-19, agud diwat naman matigayon ang tuigan na nga naandan sang pumuluyo. Ikan sila ginamon. Kag ang kulodaan pa na dapit ang una lang nataputo sa NCC na may inughatag mga benepisyo sa mga assistance sa mga natungdan. May nagsaputay sa to, may nagsagad lipot nga sakto kamuto sa NCC kaya tagang kamuto assistance. So naglinibo ang nag-alabot dito. Hindi naman na gusto magtabuho. So, ipaagi naman sa mga barangay captain, mga barangay officials, ang mga gifts na. So, ang kabayan sa pahayag ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Gendeklara ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang Disyembre 13, 2020 bilang Jotay Lopwe Day. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahayag sa alkalde nga madamo sa na-contribute sa syudad sang Bacolod. Si Lopwe gani nagakaangay sa iyang pagkilala kag pagdeklarar sang Disyembre 13 nga adlaw nga pagdumdum sa iya. Si Lopwe ang nagtaliwan na kag indulong sa iya katapusan nga palawayan kahapon nga adlaw Domingo. Damlag lang nagpagwa sa Executive Order No. 78 si Leonardia nga opisyal nagadeklarar sa Disyembre 13 bilang Jotay Lopwe Day sa Bacolod. Si Lopwe ang ginakilala o ginakilala sa iya kontribusyon sa Bacolod sa patag sang table tennis kag madamo man sang scholars kag isa man ka banwahanon awardee. Executive Order No. 78 declaring that December 13, 2020 is Jotay Lopwe Day in Bacolod City. Okay. No, we've done that only once or twice before, and she deserves that, no? Samtang sa katapusan nga bahay sa aton balita lokal, liwat gin pasidungan sa ikatatlo nga kayunan ng siyudad Sambago matapos liwat nakuha ang Rice Achievers Award sang Department of Agriculture. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo
nga makabig na ini nga Grand Slam matapos 3 na kasunod-sunod nga tuig nga nakuha sa syudad ang among award. Duga pa ni Yulo, paagi sa sining award, ang syudad sa Bago ang ginakilala nga may pinakamaayo nga produksyon sang humay kag bugas sa bilog nga Rion 6. Suno pa kay Yulo, 20% sa supply sa bugas sa probinsya sa Negros Occidental ang ginakuha sa syudad sa Bago. Samtang, ginapanginbulahan ni Yulo si Carlito Indencia, Agriculture Officer sa syudad matapos makuha man sa ikatatlo kay Yunan ang pasinungog bilang Agriculture Extension Worker of the Year. Tuig nga every year ang Bago City among ginakilala nga amo ang pinakamaayong production sang humay kag bugas sa Region 6. So we are considered Grand Slam third in a row na. So pasalamatan ginaton sa Ginoo no sa Si Mayor Nicolas Yulo sa syudad Sambago. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:18. Kag para naman sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sige, good morning na kay Michael June Season. Of course, kay Jeanette Delino. Jeanette, good morning dara sa imo. See you on December 17. Ay, bongga. Makita ay ka mo. Makita na kami December 17. No?
Na kung maupod siya, upod ni sa guro. Sa kay Anita Junesa, good morning man. Kay June Marie Radok, always watching from La Castellana. Honhon Vasquez Castro, happy birthday kuno kay Marlon Amayna. Sa una, hindi pa ni sa Amay, subong Amayna. Sa una, soltero pa ni subong Amayna. Marlon Amayna. Ken Docto, Mayang Agaman. Neni Pradilla from Murcia. Sakay Valencia, Kenneth Valencia, of course. Sherilyn Oro Javier. Pag-greet niya gali ko no 18th, happy 18th birthday. Ang gwapa niya nga kilala. Hindi ikaw, ha? Hindi ikaw. Yes, kaya hindi na ako 18. Kaya hindi kabalo ka na ka, hindi na 18. ako 18, No? yes. Si Christy Ann Umagap Barber. Wow. Happy 18th birthday. Di ko mag-18th, ano na siya? Dibu? Correct. Sang babae. Babae mo. siya, di ba? Babae, Christy mo. Christine. Kung Pero Cristo, malay mo ti ba- lalaki. Yes, Kung perfect. Cristo, lalaki, ti kay Christine eh. Christy Umagap Barber, happy 18th birthday. Yes. Si Kate Cardones, good morning dara sa imo. Of course, kay Rose Winner, kag kay Susan Jaime Allen, good morning man. Kag Aileen Mijares, good morning. Dira sa kay Joanne Solas sa may Japan. Charlotte Osborne, Ohayo good gozaimasu, morning. Sa Japan Action Boy. Mapuli pa ni sa tani, galing kay ti may moratorium. Ay, May hindi siya moratorium. kaabot. Hindi sa kay ngagaw, kay ara it's within the period from December 21 to January 3. Hindi kay ngabot. Hindi ka kwan, hindi sa kay may moratorium. Sa January 4 na lang Pwede. Pwede na. Di galing kay di may ngagaw sa tani sa New Year diri mo. Galing kay Manong New Year nga daan tani, no? Gamit Kev Guerrero, happy and good morning sa tanan nga taga Payao, Binalbagan. Good morning. Yes, Payao, Binalbagan, may umaga dara sa inyo. Dandansoy. Nga dandansoy, Di ba, baya, anta ikaw, pauli ako sa Payao. Di ba lang dandansoy mo na? Hindi ko familiar sang lyrics, Ged. Ang dandansoy nga kanta? Amo na, dandansoy, baya, anta ikaw, pauli ako sa Payao. Di na dagin Sino nagkakanta, sinao? Si R.R. Hinyo, guro eh. Lulo yan ni si Mayor Manuel Aranda nga taga Payao mo. Diba, siguro. Stop. Richard Daet Pacheco. Nemya Ngipen Iwayan. Good morning man and Merry Christmas. Daisy Rupico. Good morning. Raymond Legaspi Pineda. Pag-greet niya lang pamilya Marinay Pineda Legaspi de la Cruz. Kag-greet niya man si Lola niya Erlinda de la Cruz. Kag sa pamilya Gador Santa Ana. Kumusta landa? Oy, Migo Glenn Santa Ana. Good morning man. Sige. Action doors. Kay Kagawad Melchor Baroca Rombines. Gamonitor siya. Kag morning man kuno kay Siling sang bag-o nag-abot halin sa jogging. Si Kiza, Garaygay, Marites Gallego, Queenie Rombines, kag Lilith Andrade. Thanks gid ko no. Okay. Mayo kag jogging sila kagawad. Si kagawad, kung di ko malipat karon kagawad, may nablos ako nga ara doon sa balay nga mapuli karon sa hinubaan. Mapadala ako da face mask kay kagawad. Perfect. Padala kada mga pila kagawad man, mga 5 okay kana. Pwede anom ko no. Kung di ko malipat, mapadala ko Gid malipat kagawad i-message mo gid siya. Kay padalaan ta kada karon kagawad. Yes. Para mapangatag yaman to sa iba niya kapdana, sige. Sige, Ray Pen, good morning man. Actually kapon si Ren sa totoo kapon sa Nayawan, gin-text ko si Kwan. Si Anthony bala, si Blano. Ni ko text na si Renz kag kwanda kay may padala ko da nga face mask. Tinakoya. Wise na kandanay, nakapuli na si Renz mag-text niya. Sa batya si sunod na lang ha? Oo, sunod lang. Sige Migo Taro Parto, Juan Bolgallo, good morning man. Yes, good morning sir. Rupert Galilee. May gin-send sa ako picture pili na kuno nung pilian ko ni di man sa ron daw shoes man siguro. Sana all ginapapili. Mga status. Wow. Pili ka ni di ko no pa karon nang pakita yung picture pili ka ha. Sige, stand by sa mga balita national.
Aksyon! Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:28, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga mas istrikto ang implementasyon sang minimum health protocols para malikawan ang paglaptas ng COVID-19 karon nga Christmas season. Sunod kay Anyo, mas pabakuron ang police visibility samtang ang barangay authorities amo ang magapatrolya sa mga concerned areas para ipanumdum sa publiko ang health measures. Madumdumaan, una gin-discourage ng gobyerno ang mga Christmas parties kag caroling. Ginapangabay sa Department of Interior and Local Government kung DILG sa publiko ng patuman ng disiplina sa kagalingon pagi sa pagsunod sa health protocols batok sa COVID-19. Sunod kay Interior Undersecretary Jonathan Malaya, ang otoridad hindi makamonitor sa tanan nga oras rason nga kinahanglan may disiplina sa tagsa ka tawo. Nagwa ang palayag ni Malaya kasunod sa naobserbahan sa mga eksperto nga pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa National Capital Region. Una ginpahayag sang Octa Research Group nga nagasaka ang reproduction rate sa COVID-19 sa NCR kag mahimo nga maglapaw sa uno. Sa nibaluan kon manubo sa uno nagakahulugan ini nga na-flatten na ang curve. Ginpahayag naman sang Filipino nurse sa United Kingdom nga nakabaton sang Pfizer BioNTech COVID-19 vaccine nga ang iya ginabatyag nga side effects hindi man makaalarma. Sunod sa Pinoy nurse nga kilala kay Edward Angelo Granada, antes ang vaccination, ginpahibalo na sila sa mahimo side effects sang bakuna. Patag ni Granada, nagbatyag lamang siya sang sakit sa sulod sa 2 kadlaw sa parte sa diin siya gin-injection. Pagpangalay siya kamot kag sakit sa ulo, paapang subong, naka-recover na. Nagapati si Defense Secretary Delphine Lorenzana ang presensya sa Makabayon Block sa Kamara may dako nga papel sa pagbakod sa komunista nga rebelde. Ini sa piyak sa makapila ka beses nga ginpanginwala sa grupo nga hindi sila miyembro subong man Legal Front sa Communist Party of the Philippines kag New People's Army. Si Lorenzana nga isa sa miyembro sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang nag-ako nga ginaduso sini ang pag-disqualify sa Makabayan Bloc Party sa masunod nga eleksyon nga mo isa sa ginalantaw maayo nga paagi agud kakason ang partido sa Kongreso. Ginpakabalaot naman ni Interior Secretary Eduardo Anyo ang alegasyon sa Communist Party of the Philippines nga local government units ginapuwersa para ideklarar ang CPP, New People's Army kag National Democratic Front bilang persona non grata. Sunod kay Anyo, hindi dapat pag-insultuhon ang hibalo sang kada LGU tungod hindi ang maini mango nga pwede lang diktahan bisan lubag pa sa ila ginatuuhan o kung ginapatihan. Una din nagwa ang report nga nag-aligar ang CPP nga ginapuwersa sang gobyerno ang kada LGU para magdeklarar sa komunista nga grupo bilang persona non grata sa ila lokalidad sa paandam nga hindi paghihatag ang ila nga pondo. Ginatugyan na sa police directors kag unit commanders ang pagdesisyon kung magpatuman sa muzzle taping sa armas sa holiday season o kung hindi. Para kay Interior Secretary Eduardo Anyo, ang pagsilyo sa muzzle sa kada armas ang pinaka-epektibo agud malikawan ang indiscriminate firing. Patag ni Anyo, ang armas pwede gamiton para sa official duty para sa enkwentro sa kriminal. Apang ginpahanumdum sining ang armas hindi basta-basta nga palukpon bisan pa nga warning shots. Nagligad nga Disyembre ang PNP wala nagpatigayon sa muzzle taping. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Kag sa aton mga Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman,
Face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Alright! Good morning, liwat sa aton nga mga Facebook fans. Yes. Dumduma ko Morning. si Presidente Donald Trump. Hindi kina-interview siya. Nalipat siguro nga naka-on pang mic ya. Kaga sige pa rolls ang camera. Tapos na iya nga speech. Yeah. Alright. Nando ka bugat gid ba sa speech ito mula. Okay. Dahil na magbato malabago. Good morning. Miles Verano, dapat ko na may budget na sa government. May budget for vaccine, pro, no? Sa mga balita, ara, no? Sige. Lang kay ang pangatag sa council kung pwede. Okay. Sige, kagawad Melchoro, aga request. Sige, kagawad, ikwanta ka. Idihanta, ha? Idihanta, hindi kiman kurdo mo ginakadamo. Pero basta, idihanta, ha? Idihanta kagawad ang pangabay mo si kagawad Melchor, ano? Kaya karon to mapuli. Basta hindi ko malipat ng padala ko lang ron sa akon nga kuan, ano? Sige. Makakuan ako sa imo kagawad, ma-message lang ko sa imo, ha? Bam Villaflor, good morning, man. Bia Jonathan, kay Ramona Legaspi Mahinay, happy Monday man sa imo. Jesselyn Andrada Tiangson from Mansilingan. Jennifer Albay Pigares, monitor sila sa Totong 4. Sige, Aksyon Doors kabe? Masunod mo? Dito ka na. Dra sa kay Jennifer Pigares. Jennifer. F. Smart Salcedo. Good morning, Aksyon. Radyo Bacolod, Tito Boy, kaginday Dorel. Mangkot lako kung magpuli. Dra may quarantine ba Japon? Salamat monitor ko ni Tanza Cavite. May quarantine, pero ang pamangkot sa ano ka mapuli, ma'am? Kaya may moratorium subong. December 21 to January 3, hindi pwede ka magbato na isang LSI. Yes. Pag abot mo di ang protocol na ito na mo ni sa Bacolod, no? Sa Bacolod, we're talking about Bacolod, kailan mo ng probinsya mo. Alain man na yan. Ang Bacolod, ang protocol diri nga kung may quarantine, may kuan ka dira, ma-quarantine ka gidi anay until magwa ang imo results ang RT-PCR test. Kung mag-negative ka, puli ka, pero home quarantine ka lang. Namo na siya, no? Sige. Joval Trinidad, good morning, man. Sige. Nag-monitor lang sila kung Action Boy. Thank you. Merry Christmas and prosperous New Year. Yes, kabay pa. Bing Guerrero, good morning, Action Boy. Watching from Cartagena, si Palay. Alex Montesa, maaslom kapag panamyaw na tanan yung personnel. Sa Philippine Coast Guard Southern Substation, hinabaan. Nabatuan ba? Gali, man nga akong guyas ang maaslom nga pagpanamyaw ba? Kay Sir Edwin Pineda, good morning. Kay Hon Vasquez Castro, happy birthday kay Marlon Amayna. Okay, kagina, Action Boy. Sige. Kay Russell Estrandarte, good morning. Pag-greet birthday niya man subong. Happy birthday, Russell. Dara sa may Pontevedra, Action Boy. Birthday man ni Russell. Sige. Standby na kita, ha? Sige, karon naman sa dugang naton nga mga balita. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga The Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:38.
Kag sa detalye Balita International, nakabiya na ang unang truck nga may karga nga 184,235 ka vials ng COVID-19 vaccine. Gikan na nasambit nga truck sa planta sa kompanya nga Pfizer sa Kalamazoo, Michigan. Iga panagtag na nasambit nga bakuna sa nagkalain-lain nga estado sa Estados Unidos. Madumduman nga ginapadali ni US President Donald Trump sa US Food and Drug Administration ang paghatag sa emergency use ng COVID-19 vaccine para sa ila pumuluyo. Balita naman sa patag sa pagnegosyo. Masubo nga balita sa aton nga mga motorista. May pagsaka liwat sa presyo sa mga produkto sa petrolyo. Ininay kalima nga sunod-sunod nga semana nga magasaka ang presyo sa produkto sa petrolyo. Sa estimate sing salapi tubtub 60 centimos ay igasaka sa presyo sa kada litro sang gasolina, diesel kag kerosene. Karon nga adlaw iganunsyo sa mga kompanya sang langis ang eksakto nga presyo sa igasaka sa ilas ni nga presyo nga maga-epektibo naman buwas nga adlaw Martes. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 14 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 5 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, si Nadine Lustre bala. Ginpasakaan ni siya sang reklamo sang Viva Artist Agency. Kaya madumduman mo mga January, sinilang bala tuig. Gin-terminate ito iyang contract. Dapat 10 years pa siya gali nga uyatan niya sang Viva Action Boy. Imagine sa 2029 pa siya makabuhi. May mga reasons sa ginamba si Nadine pero hindi gid bala gid Action Boy kung ba on point kung gid bala basta gamba lang siya nga. Bakal sila kampo, hindi bala ka makakampo siya. Nga. Literal naman. Pakunta karon. Sige ha. Sa iya pala nga ba? Sa iyo nga bahin. Amon lang Planter. Ay kala, in sa kampo. Do may lang naggana, dahil nga ako niya brain cells. Very good. So, 2029 pa siya dapat matapos ang contract sa Viva Artist. Viva Artist Agency. Tingin na yan ni Nadine Action Boy. Nag-self-manage siya subong. Tida mo siya subong ma-endorsement Action Boy. Kaya napigaw ko ang pag-manage siya. Amo nang ginareklamo ya. Hambal ang sang kampo ni Nadine. Sige nang ginawa yung kampo, si Nadine daw, di pati. Lakanda sila na tabango na Action Boy ya. Sa ano para kalapad niya kampo. Pati So, ang Action Boy, handa siya kuno kag confident sila kuno yung Action Boy. Hambal nila, hambal sa abogado nga hulaton tanang desisyon sa korte. Kung may na-violate gid man si Nadine, Why ka gid man sang hindi man mayo pag dala breach of contract ang ginano sa Action Boy. Ginpasaka siya mo. So balan talang na. Sa kampo ya. Sa kampo ya kon. Balita sa sports. Nakadala pa uli sa duha ka bronze medal ang Filipino gymnast nga si Carlos Yulo. Nakuha sini sa All Japan Gymnastics Championships sa floor exercise kag vault nga giniwat sa Takasaki Arena. May kabilugan nga 14.866 na puntos ining nakuha sa vault category. Sini nanguna sa pagdaog sa mga kompetisyon si Hidenobu Yonikura nga ginsundan ni Keisuke Asato. Samtang sa floor exercise, ginpangunahan ini ni Kazuki Minami kag ni ginsundan ni Ryosuke Doi sa ikaduha nga pwesto. Ikawalo naman nga pwesto si Yulo nga may kabilugan nga 170.32 point. Madumduman, sigurado ng pagsulod ni Yulo sa Tokyo Olympics. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Kag sa atin yung mga kaksyon. Good morning. Gutayan ko lang mabasa. Gutayan mo lang nabasa. Mayo lang wala. Happy birthday, Anay, sa kay Alec Jan Gumayan, halin sa iyang mother. Pakaisa ko na si Rodely Gumayan. Happy birthday, Jan Alec. Sige, happy Alec birthday. Jan, gali, Alec Jan. Alec Jan. Sige. So, sa aton yung mga Action Boy, good morning, gidang pamate. Anong ginakadlakad lang, Action Boy? Si Henry, bala sa kwan, sa yung baan, niya tani, may araman ko, face mask ba? Announce pa more. Nga matag ka sang, basta hindi lang tantugid ka, naguro ka damo. Namatagan ang tanan. Perfect.
Hindi nga mo na pwede ka nagapangayo. pangarulingaw. Ha? Hindi gani pwede. Hindi gani katig. Ang pangaruling, oo. tig again. Good morning, gali kay nang Aiza, Aksyon Boy. Nga upod nila ni Mami M sa ilang house. Kaya namin ko no hair mo. Nami hair. Thank you nang Aiza. Nami bila Sige, magluto ra. si nang Aiza. Lipat lang ko sa apelyido ya, basta si Aiza. Ang nabalaan ko lang si Aiza, si Sigera. Aiza, Sigera. Si Aiza na siya bala. Kita yung mag-uwi rin ngalan. na Ice siya. Sigera na siya. Hindi Ice? Aiza. Oo. Okay. Oh, Alay man to yes. kaliya si Kono, alay man to kaliya si Jake Cyrus, Lain ano? man siya. Si Charisse na Action Boy. Good morning, gali kay Ma'am Rona Rihida Traval. Monitor siya. Salamat sa patutin. Uy, kanami! Nga ginatay Kanami, sa kanami. Namin. Isa to sa mga pinakanami nga patutin. Oo. Nga natilawan. Nami pagluto. Tuod ka. Very Kag, good. Si Tatay Teddy Rihida ko no, Baby Yuki, good morning. Thank you. Good Si- ma'am ha sa iyong mga pato. Actually, Pingin niya hang seriously pato. speaking, namian ko sang iya nga pagluto. Namit. Ate, sige. Anthony Jones sa Sablano, good morning man kay Kelly Jelly. Sige. Ano ni puli sige. Karon lang ma-text lang ko karon si mo. Sige. Si Kuan bala? Sige. Si Dulce Corazon. Dulce Corazon. Siling ko gi-dulce. Sige. Halong dulce ha. Sige. Sa ato nga balita Special Action Boy, ari mga tips kung paano ta mahibaluan bala Action Boy. Ang or kung paano ta basahon ang hindi magiditara basahon ta ilang paminsaron sa ato nga kaistorya. Pero do kung baga mabalaan ta lang bala Action Boy kung ano iya nga buot silingon or ano ginapathag mo na. Kuan mo siya bala ano gani pa nang nay. English on ta ma-read. Ma-read mo. Sige. Ikaw lang. Mabasa mo. Action Boy, wala mo nabasa ang comment ni Ma'am Vanessa Mayo. Then. Di Kaya lang, wala may makita. taon ta, gani man. Hindi bala na hindi ta pagbasahon. Nag-message si Ma'am Vanessa Mayo. Hala, wala mo nakita, ma'am. Wala bala no gay ka na gani ba na gaya ni imo ka. Asa man day ang comment ni mo, ma'am. Sabi, ay, wala nabasa akong comment. Wala akong Ma'am, makita bali din. comment liwat, kaya wala lang mo nakita. Pwede ba na hindi pagbasahon ng comment mo? Ikaw bala. Hindi Gusto na- mo ipagwa ko din sa Facebook ang imo nga TikTok? Pwede ang TikTok ni Ma'am Action Boy, no? In fairness. Isa sa bongga nga TikTok sa US. US na halin Action Boy. Correct. Sige, Minnesota. Sige. Sige, sa aton balita special, Ariana Action Boy. Una Action Boy, kung nanlalaki ang mga mata. Nagadako lang ko ng mata Action Boy. Doon nagasiga ang mata. Surprise eh. Hindi. Ano? Ang buot silingon sa nako no, attracted siya sa imo. Muna? Attracted sa sayo. Sa sayo man. Siya sayo. Muna? Muna kabutang diyo. Sure ka? Oo. Kay hambal nila Action Boy nga ang duha ko no ka muscle bala sang aton nga driblo Mata. Ari bala ko no. Ay hindi mabatian sa hindi makita sa radyo gani. Sa aton mata ginatawag na ko no Action Boy nga tarsals. Tarzan? Tarsals. Tarsals. Kung isa kuno ka tao emotionally attracted o excited, naga-ano na siya kuno, naga-dra kuno, ano bala? Kumbaga naga-ano sa mata. Window mo. Ha? Window of your soul mo. Wow. Window of your soul. Sana all. Tapos, dra kuno kontrolado, yan ako na Action Boy, ang sympathetic nervous system. Ang facial expression kisa sang tao, dra mahibaloan. Ay, kakulol ba? Ang gali kung musiga ang mata mo, gali Action Boy, kung may kaistorya ka. Sabi ko, Nakabalo siya magbasa sa imo nga sa imo nga paminsaron. Sabi ko, ano ka magsigang mata mo kay brown out? Ayaw na. Brown out. Diyan pa sigahan mata. Sigang mata kay Brown out, diyan pa sigahan mata mo na. Diba, ang bala mo dayon niya nga naluyag sa simo? Ay, hindi maging naluyag araw-araw. ano nga ito? Attracted lang siya sa simo. Oo. So, amo na siya. Pero Ikaw butlog siya kadaan niya. Wala ka na. Yara yung mga butlog na kadaan. Gawa mo na agad. Nga, bisan, hindi sa attracted simo yan. Ang buti mo. Ay, kalain. Si Dennis yung nagambal. Ambal yan. Damo mo na nabalaan nga daan mo. Siya pa ya, in fairness. Ang buti. Gusto na. Bala mo na sa gali nga mo na nga daw kasiga matay. Actually, himutad na siya. Pero kasi mo kung di mo nang imo sa mga porma, pagkita mo na masugata mo nga kung sino sa nga daw daw masiga matay. Himutad yung mutaran na ka na. Ang gumawa mo. Kay Torko Jong ko naman niya kinaalam na. Kaya. Yan naman na kaalabagong kaalaman.
Puwerte, no? Imutan na gali. Imutan na, Sige, salamat, gid, Sir Torx. I hope nakapang-collect ka na daw for December. So, next action boy. Kung iya ko no ginakalot, ang iya nga ilong bal action boy. Kag ang iya nga talinga, but si Leon, ginanervyos siya. Ay na? Yes! Kaya ang baldra action boy, Muna. tumataas ang kanilang nervous system, nagmamadali ang dugo, kag nagasaka, gali ko na sa aton yung face. Sa mo na nga so, nagakatul. Nagakatul. Na, hindi na nervyos na gali. Ay, gali, amo na. Muna? Di pwede mafugit. Do laban sa di sinugi mo kanina man. O, di nga pala sa Balita Espesyal. Iyan, di pala ni ano? Hindi pwede may arang isa kay kasadlunggan ka panumdom sa balaga. For hindi magid not all the time, magid go action boy. Pero posible lang balaha, amo na. Siya. So makita ta kag kalot sa iyang lunggan mo balon ta kag ano kan nervyos ka o. Kay piki ritos sige suksok ko kay katon. Hindi pwede lang atol ka lang kay ritos mo may allergy ka. Wala sa hypoallergenic. 295 lang imo nga ritos allergy ka. Tatlo-duwa lang Tatlo-duwa. Kalay. Kaya rito si tatlo-duwa. Ha? Tatlo-duwa? Oo Okay. Ari pag action boy last. Kaya nga to niya oras. Ako nagakurap-kurap ang mata. Buat silingon correction boy, nagabinutig. Uy. Gabinutig? Hindi pwede kurap lang yun dyan. Ay, malang mo sa gabinutig. Galaba, ilong. Ay, si Pinocchio na yan. Mo na yan. Lain naman na action boy. So, kung kurap-kurap ang mata, kung gabinutig na? Gabinutig na siya action boy. Hambal dere, basta isipon mo kita, kung magkurap yung mata sang 20 times kada minuto, but silingon nga nagabinutig siya. So isip 1, 2, 3. Isipon, may time kapag hindi mag-isip yan, no? Kadali lang natin. Tanda mo rin mo. Tama na. Kung sa 20, ano to? Mga 20 times siya na nagakurap-kurap sa isa lang ka minuto. But silingon nagabinutig siya. Amo na? Di pwede kong kurapon kaya ha? Mayara ba lang ako, nagakurap-kurap ang mata, katarata, kaglukuma. Mag-inom na sa muna. Mayara na yan mo na ito, sa balatian mo na mo. Oo, gani. Mayara ko gani, yung kilala nga, daw permil, daw mga aking, man siya ka daw permil, siya ka pangilay, ka mo na sa permil. Abin na kong nakindatan sa blahan. Di ka kay iyan ang ginaya, mayara, manirism ka mo na, bro. Yung muna sa pero gulpi na mo na sa ako. Dili kay balati. Ti mo dahil niya nga guro attracted ni sa sako na kay dagi na pangilayan niya ko. Dili kay amo ginasya. Depende lang sa sitwasyon. Daw mabutang man sa langalang ay iban sila man makuya nga kurap-kurap imo mata, balo mo dahil nga binuto. Kurap-kurap mata, balo mo dang butigon siya. Depende sa situation, gani. Kaya basta hindi mo man kilalang tao, kag kurap-kurap na siya, balo mo gabinutig ka. Nambal ni mo, ari pag ito. Nambal ni mo, kung within 1 minute, kung mga ka-20, magkurap ang mata, binutig siya. Kung 19, ako nambali din, sabi. Kung 19 lang, ating mali-malion, stilis na. Ang valid din siya kung 19 lang di ka kurap. At isa la isip ya. No, gawa na isa la. But silingon Dennis, kung 19 lang, hindi ka kabalo mag-isip up to 20. Correct. So silingon ang imo masarangan ni isip is only up to 19. Amo na Dennis, the next to 19 is 20. 20. Okay na kita. Educate si Dennis. Kaya kadamo naging sa ng balaan. Aksyon boy, aksyon Dorel, gadugay, gagwapa na gid. I love you, Dorel. Ay, sino na? Buta. Adi na, wala ko si nakita. Joe Freystrap, literally man yun. Ay, kalay. Binong si Tenta, good morning man. Kag kay Doyanong, of course. Good morning man. Dira sa Bago City. Okay na? May tanong ka pa daw, wala na? Kasi may dugang si Dennis, ipadugang mo to siya. Gani, man ano si Dennis? Manes! Gusto mo, Dennis, pakilala, taka sa kay Baijan Nath Hansda? Pwede kita. Bali, Alex Montesa, ang pag kurap-kurap, pag kisap-kisap na actually. Kisap-kisap sa mata na. Sign of curiosity, man ako kag anxiety. Ay, gali. Kita mo, damo sa mga, umot kong tuod. Damo sa mga action boy, mga sahi, sang sige, okay na kita? Kisap-kisap sang mata, gali. Ara na si Mambano, naging agaw.
Ha ha ha. Ay ha ha lang gali ka. Good morning lang to kuli. Ay si Rajan Tan Villalon. Good morning Rajan Tan, Vice President. Shout out siya for 1 month. Basi magsunggod si Rajan. Ay, ka nagsunggod siya? Sunggod man ko balaki, wala mo kong dalang puto. Ma'am Van, good morning. Good morning. Kay Doc love. May, of course. Yes. Yeah. Standby na kita sa Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes, manggaw po ninyo sa Aksyon Art tayo po. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!